Sa number 6, ginapatihan nga ginaprendahan sang pusil, ginbay bust. Apat ka homemade firearms, mga bala kag masobra sa 400,000 pesos nga balon sa suspected shabu ang nakuha sa buy-bust operation sa Zone 1, Barangay Handumanan sa Bacolod City, Martes nga adlaw. 3 ka persona ang nadakop. Nakip ng subject kag gikilala kay alias Noy, 34 anyos, ang iya assistant nga si alias Mel, 31 anyos, kag isa ka customer nga si alias Bal, 32 anyos. Ang subject amo ginaligar nagapangpaton sa mga ginaprenta nga pusil sang iya nga mga customer. Suno sa pulis, nagatugas ang gamu ang subject kung nakainom. Pila sa iya mga tupad balay, ang nagareklamo nga masani madamo sa mga tao nga nakamotor ang nagasulod kag nagagwa sa iya balay bisan kaagahon na. Nagpaidalom sa ballistic examination ang mga pusil nga nakuha sa nasambit nga operation. Nakip na isa ka 45 caliber pistol kag 3 ka mga 38 caliber revolver.